Welcome kamo sa aton nga buluhaton. Ari na kita diri sa mga Salmo 16. Salmo 16 ang pulong sa Dios. Pangamuyo nga may pagsalig sa Dios. O Dios, tipigi ako, kay sa imo ako nagapangayo sing proteksyon. Ikaw ang akong Ginoo, kag sa imo lang naghalin ang tanan nga maayo nga nabaton ko. Kung parte sa imo natutom nga matawhan sa duta sang Israel nga maayugid. Dako ang akong kalipay sa ila. Pero ang mga nagadangop sa mga Diyos, nagadamo ang ila makalisod. Hindi ako makipag-upod sa ila nga nahalat sang dugo sang mga Diyos, kag hindi gid ako magamit lang sang mangalan sang sina nga mga Diyos. Ginoo, ikaw ang tanan para sa akon. Ginahatag mo ang tanan nga kinahanglan ang akon kabuhi ara sa imo nga kamot. Daw ano kanami sang maginhatag sa akon. Oo, maayugid ang akon mga nabaton sa imo. Ginadayaw ko ikaw, Ginoo, kay ginalaygayan mo ako. Bisan ko gabi ang akong konsyensya nagatudlo sa akon. Pero ko ikaw ginahuna-huna, Ginoo, kag tungod nga ara ka sa akon tupad, hindi ako matublag. Amo ina nga malipayon ako, ang akon kabuhi puno sang kalipay, kag nagakabuhi ako nga luwas sa katalagman. Kay hindi mo ako pagpabayan nga magkadto sa lugar sa mapatay. Hindi pagdunutan nga madunot sa lulubngan ang imo matutom nga alagad. Ginatudloan mo ako kung paano ko maangkon ang padayon nga kabuhi tungod sang imo presensya. Malipayon gid ako, wala sing katapusan ang akong kalipay sa tupad mo. Dayamon ang Ginoo sa pagbasa sang iya mapulong mga moyo kita, Lord. Salamat gid sa imo nga promisa nga ikaw ang amon tagabantay, kag salamat gid, Lord, sa tanan nga bagay, sa tanan nga butang nga ginhatag mo sa amon, tanan nga maayo halin gid lang sa imo, O Lord. Kag salamat gid sing kalipay nga kaupod kanamon, O Lord. Lord, salamat gid sa pangalan ni Jesus nga amon Ginoo kag manuluwas ang tanan magasilinga. Amen. God bless us all.